Senadora Marcos. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa ni. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Nadugangan sang ano mang kaso sang nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginpagwa nga datos ng Department of Health Western Visayas, ang mga nagpositibo ginalakipan sang 4 ka mga Negrosanon, isa ka taga-syudad sa Bacolod kag isa ka taga-probinsya sang Iloilo. Ang 4 ka mga Negrosanon namo ang 44 anyos nga lalaki nga taga-Banwa sang Binalbagan, 24 anyos nga lalaki nga taga-syudad sang San Carlos, 50 anyos nga lalaki nga taga-Banwa sang Calatrava, kag 34 anyos nga taga-syudad sang La Carlota. Ang syudad sa Bacolod may ara sang isa ka 26 anyos nga lalaki, kasamtang sa probinsya sang Iloilo, isa ini ka 30 anyos nga lalaki. Nadugang naman sang 4 ka recoveries sa Western Visayas.
Sa 836 ka laboratory result, magluwas sa anom nga nagpositibo, wala naman sang repeat test, kag 827 ang negative, sa din tatlo ang repeat test. Ang Western Visayas may 203 ka kumpirmado nga kaso, sa din 74 aktibo, 118 ang recoveries, kag nagapabilin sa 11 ang napatay. Ginakabig nga COVID-19 patient number 29 sa syudad sang Bacolod ay isa ka 26 anyos nga locally stranded individual gikan sa probinsya sang Cebu nga kalakip sa panibagong nagpositibo sa Western Visayas. Si patient 29 ang nagbiyahe humalin sa Tabuelan Port sa probinsya sang Cebu padulong sa syudad sang Escalante sadtong Hunyo 12. Gindala ang pasyente sa isa ka pasilidad kag ginkuhaan sang swab specimen sang Hunyo 15. Kahapon nga adlaw, Hunyo 23, nagwa ang resulta sang test kag ini ang positibo. Si patient 29 ang asymptomatic. Ang Bacolod City ang may 29 na ka COVID-19 cases, siyam diri ang aktibo, 17 ang recovered kag 3 ang nagkalamatay. Mayara karon sa nga water interruption ang Bacolod City Water District ug Basiwa. Umpisa karon nga adlaw Hunyo 24 tubtob sa Hunyo 26. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Basiwa Assistant General Manager for Operations Engineer General Himora nga temporaryo nga i-shutdown ang Bacolod bulk water supply tungod may leakage. Suno kay Himora ang pagkayo ang mga opisyal na 7 sang aga apang magabalik ang tubod sang tubig sa gabi kag liwat nga madulo pagkaaga para sa padayon nga pagkayo. Tungod sini nag-apilar si Himora sa mga mapiktuhan nga magsalod nga daan sang tubig sa gabi agud mayara sang pondo nga gamiton sa bilog adlaw nga wala nagatubod. Ang mga barangay nga apektado mo ang Barangay Mandalagan, Banago, Taculing, Villamonte kag Montevista. Ang mga dalan nga mapiktuhan naman ang Dalan Burgos, Lopezaina, Rizal, Hilado, Galo kag sa downtown area. Samtang ang mga subdivisions nga mapiktuhan mo ang Patricia Homes, Villa Soledad, Sunshine Valley, Jesusa Heights, Villa Villeta, Greensville, Capitol Heights, Patricia Village, Buena Park, Capitol Hills, Villa Angela, Helvetia Heights, Eroreco, Capitolville, kag Hervias. I-monitor kag magapakigangot sa mga barangay subong nga adlaw Hunyo 24 ang team sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagsaulog sang kapistahan ni San Juan de Bautista. Sura ka Executive Assistant Joe Marie Vargas, Cluster Head sang CDRRMO, bangod sirado mga beach resort sa syudad sang Bacolod, hindi nila kinahanglan magpahamtang sa mga rescue response desk sa baylo magalibot sila agud mapasiguro nga wala sang may magaluntad nga insidente, may kang tanan sa selebrasyon. Dugang pa ni Vargas nagapati siya nga bangod sa paday nga pagkikaway sa COVID-19, nahangpan sa mapumuluyo nga kinahanglan limitahan kag ipaiway ang makaangay nga selebrasyon. Sura pa kay Vargas bangod man sa ginapatuman nga pagsulundan kaangay isang pagsuksok sang face mask kag pagpabilin sang physical distancing mabudlayan ang mapumuluyo nga selebrar ang kapiestahan sa ilan na andan nga pamaagi. Naibaluan pila lamang ka mga resorts ang ginpanugutan sa Department of Tourism nga magbukas kag wala sa listahan ng mga resorts sa syudad sang Bacolod. Naglambot na sa 1,157 ka mga persona ang nadakpan nga wala nagasunod sa pagsuksok sang face mask, social distancing kag curfew. Ini ang pinakauli nga datos sa paggawa sang Bacolod City Police Office Operations Branch alin sang Hunyo 1 tubto 22. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, hindi malikawan kung kaisa nga may mga pumuluyo nga wala nagasunod sa mando sa syudad. Sunod pa kay Liada, kung kinahanglanon sang kapulisan nga gamitan sang puwersa agud magtuman amay ni ila ini nga himuon. Wala naman nagauntat sa pagrekorida ang kapulisan agud nga ipahanumdum sa pumuluyo ang angot sa social distancing, pagsuksok sang face mask kag ang gina-implementar nga curfew. Ang pagpabilin sa mga traffic enforcers sa anam ka border control sa syudad sang Bacolod, isa sa rason kung nga nagutok ang masalakyan sa dalan sang Lacson, Araneta kag mga mayor nga dalanon. Suro kay Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, head sang Bacolod Traffic Authority Office ang Modified General Community Quarantine. O kung MGCQ isa man sa rason nga madamo sang salakyan nga makita sa dalanon nga resulta sang trapiko. Dugang pa ni Asibuche sang ginpaydalom sa ECQ kag GCQ ang syudad, gamay ang volume sang salakyan nga makitaan sa dalan. Dugangan pa nga kulang sa traffic enforcers ang syudad kag wala
wala pa sang hiring nga natabo bangod sa COVID-19 pandemic. Sa datos sang bitaw, may 222 ka intersection ang syudad, kag kulang ang 320 ka traffic enforcers. Palayag pa ni si Buche ang nagakatabo subong, isa lamang ka enforcer ang nagabantay sa 3 ka intersection. Pasalamatan naman ni Negros Occidental Police Provincial Officer in Charge Police Colonel Romy Palge ang kooperasyon sang pumuluyo sa probinsya sa iyang programa. Sunod kay Palge, maayo ang resulta sa house-to-house visitation nga yaging patuman sa probinsya umpisa sa iyang pag-uyat sa Nokpo. Dugang pa, dako nga bulig sa paghibalo kung sino ang mga mag-aabot sa probinsya. Halin sa ibang lugar, lakip na ang mga overseas Filipino workers, sumuman ang paglikaw sa kriminalidad. Antes din nagreklamo ang mga alkalde nga wala sila sang ihibalo kung kaisa nga may nag-aabot nga Negrosanon gikan sa ibang nga probinsya kag wala na paidalom sa quarantine. Angot sini nagahinyo sa paghangop si Palge sa ginapatigan nga house-to-house visitation sang kapulisan. Sa iban nga balita lokal, arestado ang 3 ka persona sa buy-bust operation sa McKinley Street, Barangay 4, Siyudad sang Silay, sa atong Lunes sang hapon. Ang managaladakpan ng ginkilala nga Sunday Clemdic Meljono, 33 anyos, Joel Ganancial, 20 anyos, kag Ayan Bailon, 43 anyos, na nagapuyo sa amuman nga syudad. Nakumpiskar sa 3 ang balor 135,000 pesos nga ginapatihan shabu, 4,500 pesos nga buy-bust money, 500 pesos nga budol money, drug paraphernalia, kag 2 ka motorsiklo. Ang mga suspect ang preso sa custodial facility sang Silay PNP, kag mga items yara naman sa ila para sa nagakaigo nga disposisyon. Nagpapalibad naman si Nokpo Officer in Charge sa Police Colonel Romy Palge nga maghatag sang komento sa magdakop sang inakabig leader sang Ipogon Organized Crime Group. Sunod kay Palge, padayon ang ilang investigasyon rason nga hindi pa siya makahatag sang dugang detalye. Naibaluan na dakpan sa Domingo sang hapon si Francisco Ipogon sa Banwa sang Kawayan matapos ang inserbi ang warrant of arrest batok sa iya kag nakuhaan pa sang granada. Nagwa ang Ipogon Group matapos ini ang isa sa mga persons of interest sa Bacolod City Police Office nga posible responsable sa pagsulod kag pagpatay sa Belgian national nga si Carl Nolens. Pilason ng isa ka lalaki matapos ginbuno sang manghod sang iya live-in partner kahapon sang hapon sa Purok Tangige, Barangay 1, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay June Tinosan, 46 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Randy de la Cruz, 30 anyos. Suro kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, nagbayluhanay sang masakit nga tinaga si Tinusan kag de la Cruz bangod sang ceiling fan. Dugang pa ni Gabana na impito ang suspect sado bangod masami na lamang ginasakit sang biktima ang iya nga magulang. Antes natabo ang insidente, ginaligar nga nag-inaway ang biktima kag live-in partner sini bangod naman sa electric fan. Pilas sa dughan ang naangkon sang biktima kag karon pada niya ginabulong sa hospital. Preso naman sa custodial facility sang Police Station 2 ang suspect, samtang ginahulat pa ang desisyon sang pamilya sang biktima kung padayunon ang pagpasaka sang kaso. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang new normal, ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang ato niya prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang important. Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic, scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap, chemical free kag very mild gid sa aton nga skin. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausar bilang shampoo sa may mga kaspadira, may mga punggod, may mga body odor kag iban pang skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen sadto pa man ginagamit na sa aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. Gani sa aton mga ka-aksyon, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mabakal ini sa Wacom stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drugstores malapit sa inyo lugar. Sa karon man nga panahon sang tigululan bala ang mga balatian respiratory diseases pareho sang ubo, sipon, trangkaso ang amo ang nagaduging nga klase sang balatian. Amo na nga likawan naton ini kag kinahanglan manggaranon sa vitamin C ang aton sini nga lawas. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang ginarekomenda naton sa inyo. Manggaranon sa vitamin C kag 100% pure and organic ini.
wala sang preservatives ang gamit, wala sang additives kag wala sang extenders. Ang mangosteen xanthan capsule dapat puro ka epektibo para nga epektibo ini siya. Ang mangosteen xanthan capsule wala ginasimbugan sang bisan ano nga erba. Dapat puro kag organic. Kaysa pagtuon sa mga scientista, ako na scientist dito sa Chandler Medical Center, University of Kentucky, ang xanthan nga duna sa prutas sang mangosteen, kung simbugan mo gani kung ano nga herba, magatuga ini sa ginatawag antagonistic effect, no? Sa molecular structure sang xanthan compound. Kag maguba ang healing properties nga duna sa prutas sang mangosteen. Madula man ang iyas ni pagka-epektibo. Gani dapat puro kag organic ang mangosteen capsule nimo agud makuha gid nimo ang 100% health benefits sang mangosteen. Ang Dr. Arfed's Pure Mangosteen Capsule ang mabakal naton tag na pulo ka pesos lang ang kada kapsula, samtang ang Dr. Arfed's Pure Mangosteen tea tag 18 ang tibag. Pwede mo ni matimpla sa 1 ka litro nga tubig kag makahimo ka sa 1 ka litro nga tea sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para sa bilog nga pamilya, no? So ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs kag iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo lugar. Doon pangayo sang panugot sa pamilya sa mga OFW na patay sa COVID-19 dito sa Saudi Arabia, nga dito na lang ipalubong ang mga bangkay. Samtang mga kaso sa pagpangabuso sa empleyado kadungan sa ginapatuman nga work arrangements, paimbestigahan ni Senadora Marcos. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. 72 ka-overseas Filipino workers ang napatay tungod sa COVID-19 sa Saudi Arabia, kag ang Department of Labor and Employment ang nagapangayo sang panugot sa ilang pamilya nga ilubong lamang ang bangkay dito sa Saudi Arabia tungod sang mobility restrictions bangod sang pandemic. Suno kay Dole Director Alice Visperas sang International Labor Affairs Bureau, ang gobyerno sa Saudi Arabia naghatag sang 72 oras nga deadline para sa mga bangkay nga kinahanglan ilubong tungod ang cremation hindi pwede sa mga pungsod. Duha pa ni Visperas nga may 20 ka nalubong na sa Saudi tungod naghatag na sang waiver ang pamilya nga hindi na lang pagpapauliyo ng bangkay kag dito na lang ilubong. Palayag pa ni Visperas nga ang Dole nagapatag pa sang sitwasyon sang pamilya sang 52 ka napatay. Ginapangabay ni Senator Amy Marcos sa Department of Labor and Employment nga imbestigahan ang mga kaso sang pagpangabuso sa mga empleyado kadungan sang pagpatuman sang flexible work arrangement subong may COVID-19 pandemic. Sunod kay Marcos, madamo ang nagareklamo sa iya kag kalabanan ng mga trabaho sa call centers. Dugang pa ni Marcos nga kalakip man diri ang wala paghatag sang sweldo sang 60 tubtob 90 ka adlaw nga wala sang separation benefits, wala mga benefits sa mga gingkaka sa trabaho, extended working hours, wala pagbayad sa kuryente kag internet sa mga work from home kag iban pa. Pahanumdom ni Marcos may abiso ang Dole sa Marso kag Mayo nga nagamando sang paghimo sang konsultasyon sa mga empleyado antisipatuman ang flexible work arrangements. Nabalaka si Marcos nga magadamo ang kaso sang pagpang-abuso sa mga empleyado subong nga may pandemic hindi lamang sa business process outsourcing o kon BPO. Ginpanawagan sa senadora sa mga BPO nga tatapon ang ilang empleyado bilang preparasyon sa pagbalik sang normal nga negosyo tungod may mga kompanya nga nagasalig na sa outsourcing service para makakinot. Nagwa naman sa survey sa Social Weather Station nga 43% sa mga working age sa Pinoy ang nagalantaw nga mas magalala ang ilang pangabuhi sa masunod nga 12 ka bulan. Ang survey ang ipitigayon halin Mayo 4 tubtob 10. Ginakabig naman nga record-breaking ang 43% matapos ang inina ang pinakamataas nga porsyento sa sulod sang 37 ka tuig, mas mataas ang 9% sa 34% nga na-record sa tung Marso tuig 2005. Sa piyak nga bahin, 24% ang nagpahayag nga ang kalidad sila pangabuhi ang magpabilin sa masunod nga 12 ka bulan, kag 24% naman ang ginapaabot nga mag-aayo ang ilang nga pangabuhi. Ang 24% ang ginapaabot nga mag-aayo na pangabuhi, ang may magabay nga pagsaka sa 20% nga na-record sa Oktubre tuig 2000 kag sang Marso tuig 2005. Ginpahayag ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto nga dapat kakason na sa mga pulis ang trabaho nga paghatag sang travel pass para mabuhinan na ang ilang obligasyon. Suno kay Recto, hindi maghimo punggan sang pulis ang pagbiyahe sa isa ka individual nga may medical clearance, magluwas na lamang kung ini ang may ginapangatubang nga kaso. Dugang pa ni Recto, madamo nga police station sa bugos nga Pilipinas ang kulang sa tao, kag madamo pa nagabantay sa mga checkpoints agon magpatuman sa safety kag health protocols. Palayag pa ni Recto nga sa baylo nga makahimo pa sa mas importante nga trabaho, nangin mabudlay pa sa kapulisan ang pagproseso sang travel pass applications. Ginpaidalom sa semi-lockdown ang Senado matapos nga duha ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirmar ni Senate President Vicente Soto III ang report kasunod sang pangabay sa mga empleyado.
Suno kay Soto, semi-lockdown ang ginpatuman tungod may mga hearing kag trabaho pang natapos ang pila ka opisina sa mga senador kag sumuman hindi maproseso ang sweldo sa mga empleyado kung magpatuman sang total lockdown. Ginklaro ni Soto nga hindi kinahanglan nga obligahon ang empleyado nga mag-report sa trabaho. Ginpasiguro man sang senador nga mga persona nga naka-close contact sa duha ka nagpositibo ang nakapaidalom na sa 14-day self-quarantine. Sunod sa data halin sa Senate Medical and Dental Bureau, ang Senado naka-record sang 16 ka kaso sang COVID-19, sa din 13 ang naka-recover, isa ang napatay kag duha ang nagapabilin nga aktibo. Ginapabuhi ni San Jose del Monte City Representative Rida Robes ang mental health desk sa mga barangay sa idalom sang Mental Health Act para maaktuhan ang nagalala nga problema sa mental health nga tugas ang COVID-19 pandemic. Suno kay Robes, magluwas sa ginapatuman nga protocol sa gudmalikawan ang paglaptas sang virus sa mga komunidad dapat tutukan man sa mga lokal nga gobyerno ang mga kaso sang anxiety kag depression sa tunga sang pandemic. Dugang pa ni Robes, importante ang bukas kag maayo nga komunikasyon sa tagsa ka pamilya kag abyan. Una nga nagpahayag sa pag-aalarma ang World Health Organization sa pagdamo sa mga tao nga nag-eksperyensya sang depression sa bugos nga kalibutan bilang epekto sang COVID-19, kalakip na ang social isolation, kahadlok nga malatnan sang masakit kanadulaan sang pangabuyan o kontrabaho. Angot sini nanawagan ang mamalidha sa publiko nga maghatag sang panahon kag donasyon sa mga cause-oriented group kaangay sang National Suicide Prevention Lifeline. Ginapaimbestigahan sang Makabayan Block sa Kamara ang ginaligar anomalya nga supply contract nga ginpasulod sang Department of Agriculture para sa pagbakal sa mga fertilizer sa idalom sang Rice Resiliency Program. Sa ginfile nga House Resolution 992 sang Makabayan Block, ginaduso sa may nga magpatigayon sang pagpangusisa ang House Committee on Agriculture and Food kag House Committee on Good Government and Public Accountability sa na-report nga fertilizer scam sa tunga sang DA kag sang mga nagdaog nga bidders. Ginaligar nga masobra sa 271.7 milyones pesos ang 1.8 bilyones pesos nga fertilizer contracts ng DA halin sa winning bidders nga La Filipina Oy Gongco Corporation kag Atlas Fertilizer. Ginbasihan diri ang pahayag sa mga mangunguma sa probinsya sa Tarlac kag Nueva Ecija nga ang average nga presyo sa isa ka sako sang fertilizer ang 850 pesos lamang, samtang sa iban nga probinsya mabakal ini sang 810 tubtob 830 pesos kada sako, apang ang presyo ang kuha sang DA nagdangat na sa 990 tubtob 1,000 ang sako. Ginabswelto ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Jonathan C. Alvarado si DSWD Secretary Rolando Bautista sa maaberya nga natabo sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o kon SAP sang gobyerno. Sa hearing sa komitiba ni C. Alvarado kag sang House Committee on Public Accounts, ginpahayag sini nga wala sang problema sa kay Bautista tungod ang matuod kung may problema ang publiko ang ginapalabot sa Tiglikom, madasig sini nga ginaaksyonan. Tungod sini ginpahayag sang kongresista nga hindi patas para kay Bautista kung imbitahan sa hearing tungod tinutuyo lamang ang mga mahibaluan kundiin kag sino sa DSWD ang nakahimo sang sala nga nagresulta sang problema sa pagpanagtag sang SAP. Kontra naman diri si House Committee on Public Accounts Chair Mike Defensor kag ginpahayag nga dapat yara sa hearing si Bautista tungod sa issue sang command responsibility. Dugang pa rin Defensor nga dapat nakita ni Bautista ang problema sa SAP distribution. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag sa aton mga ka-aksyon na kay balo ka mo nga sa sili nga panahon, importante gid nga halungan ang aton ikaayong lawas. Sagod malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Sunthorn Plus Gold mga ka-aksyon. Ang Sunthorn Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na bawon mayari ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina amo nga mas epektibo gid nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Sunthorn Plus Gold mabakal sa mga butika. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion na Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boyd Ran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!